bayan. Huwag kang walay sinubalan ng kagululang. Sa ngalan ng Lugod, ang tuyong Espiritu Lahat tayo ay sama-sama dahil ang siyensya, teknolohiya at inobasyon ay para sa lahat. The DOST takes an active role in developing programs that will ensure the protection, conservation, and sustainable utilization of our marine resources and related endeavors. Today is a special occasion for the science community because this celebration highlights the contributions of science, technology, and innovation, or STI, in national development. Indeed, the world has changed a lot and is still rapidly changing. And thanks to the advancement in science and technology, we can still make science-driven transformation a strategy for sustainable development. That officially opens the 2023 National Science, Technology, and Innovation Week celebration here in the City of Love, Iloilo City. This year's celebration is a timely celebration for Iloilo as we strive to be a premier innovation hub in the country. Through this event, we greatly acknowledge and embrace the vital role of science, technology, and innovation for socio-economic development and for achieving a thriving and progressive community. Starting this year, we will be holding our National Science, Technology, and Innovation Week every year in a different city in the Philippines so that we really bring science, technology, and innovation to our people, to our communities. So, Iloilo City and Iloilo Province will be a standard for the next host to compare with. So let us all be optimistic and work together to get to the state we all envision through science, technology, and innovation.
There is no doubt in my mind, and I hope this will be the same with you, that this year's National Science and Technology Week will signal the start to recast our vision of the future, where people think science, think technology, think innovation to realize a future that will never be the same as the present. The 2023 National Science, Technology, and Innovation Week also sets the tone for the fulfillment of Ambition 2040. As we shift to create a more smart and sustainable metro, we reaffirm our commitment in promoting and accelerating science and technology adoption and stimulating innovation. Sa siyensya at teknolohiya, negosyo nyo, tsak, kikita. Sa siyensya at teknolohiya, industriya ay arangkada. Sa siyensya at teknolohiya, komunidad ay ligtas at masagana. At higit sa lahat, sa siyensya at teknolohiya, buhay ay gaganda.
Mayad nga adlaw, Cappies, and welcome to another episode of PIA Kapihan, your trusted source for news and in-depth discussion on the topic that matter most in our community. I am Hilary Me Francisco, your host. And today we'll be talking about the agency that brings science closer to the people, the Department of Science and Technology, or the DOST. When we hear about DOST, we often think about research, laboratories, and high-tech projects. Pero diri sa Cappies, DOST is more than that. It is about helping students through scholarship programs, supporting small businesses, and protecting communities from disaster, and also empowering our barangays with the science-based solutions. So for today's episode, we will walk you through the 4 pillars of DOST and share inspiring stories of how these programs are making difference in the lives of Capisnons. So join us as we get to know more about the accomplishments and priority programs of DOST Cappies and how science, technology, and innovation are truly shaping a better future for all. So with us today is the Capiz Provincial Science and Technology Director, Ms. Wafe Abareles, and with her is Mr. Ryan Vilmore Dumpit, the Assistant Capiz Provincial Science and Technology Director. So good day, ma'am and sirs, and welcome sa ating program. Salamat, Ma'am Pia. Maayong aga sa tanan. And in behalf no sang Department of Science and Technology, Region 6, sa amon nga Regional Director, si Engineer Rowan Hilonga, kagsang upod man naton diri sa Capiz DOST Provincial Office. Gina-welcome ko kamo diri sa Provincial Office, no? Diri sa amon nga training room, ang aton nga mga media partners. First, I'll take this opportunity, Ma'am Pia, na to thank you, no, or appreciation sa PIA, no, kay Sir Alex Lumake, kag sa aton man nga mga media partners sa paghatag man sang opportunity to share the DOST Capiz accomplishments diri sa Capiz. Okay, and Sir Ryan? So maayong aga sa tanan, Ma'am Pia, and to the rest sa mga viewers naton, and hambal naman sang tanan nga PD, no, so I think also welcome lang gid, no, sa aton, and I hope this episode will provide you insights of what DOST is all about. And thank you so much, Mano, PD, and Sir Ryan, for taking this time to be with us today and for sharing your expertise. And also, thank you for allowing us to conduct today's kapihan in your office. And we will also like to thank, hindi pa natin magkalimtan, kayang DOST dawan sila mga information officers na members ng KAGPIA, especially headed by Miss Mia, for making this episode possible. So, to start lang kay the PD, no, para sa mga viewers naton nga base wala pagid kabalo o kun idea, could you share with us kung ano bala ang 4 ka main pillars ng DOST kag nga ini sila importante para diri sa Capiz? Okay, so ang DOST, no, may ara kita DOST Secretary, si Secretary Renato Solidum Jr. Ini siya, no, ang naka-angkor ang aton nga mga programs and projects sa 4 strategic pillars ng DOST. So ini siya amo ang human well-being, wealth creation, wealth protection, and sustainability. So ini siya simplified framework nga naka-angkor man sa United Nations Sustainable Development Goals or UNSDG. So mga programs and projects ang DOST, no, ang aton guide amo ni ang 4 pillars sa pag-implementar diri sa probinsya sang Capiz. Kag ang amon nga interventions or ang mga assistance nga ginahatag sa probinsya sa aton pumuluyo, gamay man ini ukunda ko, ang importante, may ara ini siya significant improvement or impact sa aton nga mga target beneficiaries, no, nga makapa-improve sang lives sang aton nga mga fellow Capiceños. Okay?
And also na ma'am, we know no nga as you discussed kagina, ang DOST is very active sa pagbulig sa ating mga estudyante kag sa mga young innovators. Paano nyo ginabuligan ang mga kabataan diri sa probinsya? Ano bala ang mga scholarships of course kag gina-offer sang DOST? Kag kung may ara bala kamo nga mga stories about sa scholarship or even sa DOST Scholarship Associations nga pwede naton i-share. So ang sa scholarship under ni siya sa aton nga human well-being. So under sa human well-being, we aim to improve physical, mental no and social well-being sang aton nga mga sang aton sosyedad, sang komunidad. So ang gina-target naman diri no, isa sa gina-target ta ang aton nga mga kabataan. So kung makita ninyo na sa screen, may ara kita nga mga scholarship programs. Amo ni ang RA 7687 kung sa diin ang mga deserving students na belong sila sa low income bracket, no? And then may ara man kita merit scholarship program nga kung sa diin ang mga students na high aptitude sila sa science and math, nga nabilong naman sila sa mga above abyss sa sa cut-off no sang income sa mga family. So mga medyo nakaangat ni sila sa buhay. So and then may ara man kita JLSS or junior levels science scholarship program. So ini siya ginahatag sa mga junior level, so mga third year college na. So if wala nakahingabot sa scholarship exam pag sulod nila sa college or ang wala nakapasar, may second chance pa sila nga makasulod sa scholarship program. And maluwas sa college, may ara kita para naman sa high school. Kaya we want nga ang aton nga mga students, ang aton nga mga youth, no, mga kabataan, we believe nga sila ini ang aton nga hope, no? Hope sang nation ta. And we want man nga ma-increase man ang pool of scientists and engineers no sa Philippines kay ini sila mag-help sa aton nga nation building. Oo. So sa high school, ang aton nga Philippine Science High School naga-open na subong, no? Currently open na ni ang application period for school year 2026-2027. For entrance sa incoming grade 7. And ang inisiya deadline sang application period is on November 7 and the exam will be next year January 31, 2026. So ini sila no ang mga kabataan ginatagaan tagid sila oportunidad. Oo. So ini mga DOST scholars hindi lang sila nag-excel sa tawag sini sa classroom. So ang DOST no makita ninyo sa screen may mga ara kita dira nga mga students ini sila kapsu students no. So mga scholars ang DOST kung sa diin join sila sa Scholars Technopreneurship Training Program. So, nakadaog ang ato, no? We are proud to say na ang DOST Scholar, no? Diri sa Kapsu, second, nandaog nila, no? Second prize para sa STTP naton nga program. So, ang STTP, ni siya, may 5-month ni siya nga program kung sa diin, partner naton diri ang Livanest Philippines. And gin-train ini sila upod sa mga experts sa different industries, may mga mentors sila, and gin-train sila to address ang mga real-life challenges. So, gin-pa-identify sila ano ang mga real-life challenges, kag mga sabat, ini no, or mga solutions, possible solutions naton. So, ini ang grupo sang taga-Kapsu, may ara sila ginubra nga shell-done solution. So, ini siya gamit ang shells ng mga shellfish. Ini waste product na ini siya, hindi na mapusla, no? So, ini gingamit nila nga ang waste para
shell-based na thermal insulation paint. Oo. So, kanami sa ilang idea. Kag ining mga students, ang may-ari ni sila DOST Scholarship Association. So may mga advokasya man ini sila. Oo, ang ila advocacy is on environment. So last year may ara sila coastal cleanup, and recently may ara sila pamuno project naman wherein may ara sila nga mangrove planting. And maluwas sina ang ila pagid activities. Naghahatag review sessions para sa apply for scholarship sang DOST. So last year may ara sila, and recent man sa JLSS. So kung makita naton, hindi lang sila ara lang niya sa sulod sang school or sa classroom nila. So they go beyond. So amo na gina-train naton sila, may mga leadership camp nga ginahatag man si DOST. And speaking of going beyond, Ma'am, now let's move on naman sa livelihood kag business side. We always hear about ang setup nga program, pero para sa mga ordinaryong mga pumuluyo, ano bala ang setup nga kag paano ini makabulig sa mga local businesses diri sa probinsya, kag and maybe you can also highlight a success story regarding dire. Sige, Ma'am Pia, ang actually banner program ni sa sang DOST ang Small Enterprise Technology Upgrading Program. Okay, so ini siya, under naman siya sa wealth creation. Kay ang wealth creation na pillar sang DOST is to improve man ang economic status nato na makahatag by providing jobs, increase man ang productivity sa mga aton nga MSME, sang komunidad, kag ma-improve man naton ang economic situation sang probinsya. So sa setup 4.0, ang target naton diri nga beneficiary ang mga MSMEs naton diri sa Capiz, by upgrading their facilities. Okay, so kung makita ninyo sa screen, naka-show dira ang mga recent na firms nga gin-assist man or ginbuligan sang DOST. So sang 2024, ang aton gin-assist si ang UD Brewery, JDC Coffee Farm, kag ang Belts Fiesta Inasal. And recently, this 2025, as of today, duwa ka project ang nabuligan naton, ang DM Agribiz Corporation, kag ang Lorna's Processed Food Manufacturing. Okay, so ini sila ginapahulam sang DOST sang para ila inugbakal sang equipment o kung teknolohiya para ma-improve pagid ang ilang productivity, ma-improve ang ilang produkto, ma-improve ang ilang system, para ay nang may kita kung nagasugod pa lang or gamay kita nga gamay nga negosyo, may mga na-encounter kita nga mga challenges or problema sa aton production or ang produkto naton, paano naton ni ma-increase abi ang iyang shelf life, paano nga ang produkto naton manamit siya kag safe para sa aton nga mga konsumidor. So amo ini ang nabubulig sang setup 4.0. Oo. So actually sa setup 4.0 we are into mga IoTs naman, mga systems, Oo. So amo man na ang aton nga ginabulig sa ila. Lalo na sa sa ilang competitiveness, mga packaging nila ginabuligan man naton sila. So speaking of competitiveness, ma-share na ko sa inyo si Lorna's Food Manufacturing. So sang una, duwa lang ni ang ila produkto. Pagsugod nila apply sa DOST, ang gourmet tuyo, dira sila nagsugod. But tungod sang ilang kapisan, dedikasyon sa ilang negosyo, ang commitment, and of course ang integrity. Importante gidya ang integrity kung paano nila ma-manage ang ilang negosyo. Subong damo na sila ang products, mga product lines nila nag-increase na. So actually ang ining
na makita ninyo sa screen, second phase na ini sang ilang project tungod nga before nag-apply sila and then may ara sila international market. Kinanglan nila may ara nga enough ang supply, enough inventory para every time nga mag-order ang ilang customer, international pa, lawig pa mo. Oh, so kinanglan nila magdamo production. So sa gamay nga facility, subong naka-acquire na sila sing dako nga facility para ma-house ang ilang production. At ang manami sa ila, ano sila may ara sila CSR, ang community sa mga dried fish producers, Ginabuligan, Manila, and then ano ni sila may ara nga FDA or license to operate from the Food and Drug Administration, which is very important mano kay food product ang ilang produkto noo. And aside ma'am sa negosyo, kabalo kita nga ang DOST may ara man sa mga grant in aid programs. Ano ang pinaka-key accomplishments sang grant in aid programs for 2024 kag 2025 kag ano ini ang digital tourism app nga gin-launch sang Rojas City LGU? Sige. So, similar sa setup under wealth creation. Okay? So, grants in aid or GIA program para naman initiya sa komunidad. Oo. Ang aton partner sina diri ang LGUs, mga local government units, and other NGOs, no, or non-government organizations, and of course ang aton nga state universities. So for Capiz, ang Capiz State University. So last 2024 may ara kita tatlo ka project kag duwa diri gina-implementar sang Kapsu. Amo ini ang aton nga food trip. So si Kapsu ginatinghuaan ni Kapsu nga ma-operate ini ang food trip or food on the road innovation processing facility, no? Dako ini siya nga truck wherein nga naga-process siya. Ini siya frying module. So hindi tanan pwede yang process but ini siya nga mobile nga facility is for frying. So may ara kita dira nga vacuum fryer. Okay? And isa pagid ka project ni Kapsu with the UST is on palay quality or palay grain quality analyzer. So ini using IoT naman. Oo. So recently like amo na ongoing pa ini siya. And with Rojas City naman, amo ni ang na-mention mo ma'am kagina na digital app. No, kay balaan naton ang Rojas City is into digitalization na. They're into smart city, smart and sustainable city. So partners na diri sang aton nga LGU ang DOST man. Oo. Kag for 2025 of course din gina-continue na naton ang food trip, no, kay nag-assist man sa mga farmers ta, no, lalo na sa mga fisher folks, sa mga farmers kay may mga sobra nga mga produkto, no, nga pwede nila mapaprocess dira. And ang Matec, no, amo ni siya ang facility or center nga sa Burias naman. Oo, it's more on metals and engineering naman nga makabulig man sa aton nga nga industry for fabrication, development sa mga needed nila nga mga equipment. And of course, ma'am, no, kung maghambagi kita abis ang mga research and innovation, no, medyo technical siya pamatian. Kag maski ako man gani, medyo, Pero kung, Sir Ryan, can you give us an idea kung ano bala ang iHub, kag ang food on the road facility, kag paano ini makabenepisyo sa mga kapisnon? So, good morning, no. Siguro ang iHub is facility actually is intended for basically directly, no, ang pinaka benefit din naton is ang mga students naton wherein pwede sila ka collaborate with other students and even researchers, no, and ang gusto man naton matabo diri is ma-invite kita sa mga industry partners naton para magkaroon sa ginatawag bilang
connection between sa mga researchers na, and even ang gusto naton ginadiri mas start sila from the beginning, ginukuha thesis preparation pa lang para ang ilang nga mga projects or thesis nga i-prepare, most likely may i-address siyang real life problems as mentioned ni Ma'am Ping earlier na hindi permi lang nga gaobra ka lang da sang research mo, wala man siya gali siyang pakadtuan, wala sang intended beneficiaries. So as much as ang gusto pag idisa naton di nga point is gusto naton nga ang aton mga students at an early stage may technopreneurship na ang ilang nga mindset. Hindi nga pag-graduate nila maubra ka na lang niya as employee. But we would like also to give them an idea nga there's more to just being worker or employee. And through this may mga trainings kita nga mag-conduct, and so that they can benefit from the innovation hub naton. And with regards sa food innovation track nato, no, na-mention naman ni Ma'am Ping earlier nga ini siya is my vacuum frying module. So what is it with us sa Kapisno, no? So kalabanan sa aton ang kung tahong siya, no? Example nato ang tahong. So ang tahong kung fresh lang siya, ang nilang shelf life siguro maximum mo na 1 day, 2 days na siya kung wala ka sang intervention. Whereas kung i-process na siya naton into vacuum fried masa, so ma-extend naton ang shelf life niya, and with the appropriate packaging, pwede siya naton export and further enhance ang iyang shelf life. So basically ang aton gusto na di matabo is we are offering our community a choice pa, no, sang other than sang usual naton nga ginakaon sa tahong. And other than that, we have also developed ang okra nga vacuum fried. So surprisingly damo kami na convince actually nga mga non-eaters sa okra, no, na nga pag try nila, so bago ang texture niya kay crispy na siya, so do hindi mo siya kung sa ano pa makibot ka nga ang okra pwede maging crispy. So that's just the start, no. So damo pa kita, we have also partnered with LGU Pontevedra. So may ara naman sila nga gina-offer actually ginapa-develop sa amon, it's mango na naman, and so it's basically damo nga pwede ma-develop and to address actually ang aton man nga for food security, and even sa amo na ang isa ka concern naton nga overproduction sa mga fresh foods naton or fresh produce, and even ang mga shellfish naton. So basically we are putting an opportunity nga may mag-create new products at the same time extend and provide another value for our products. And speaking, sir, of okra, of course, na ako, favorite, isang okra sa favorite ko. Pero kaya iba na, hindi gusto sang okra kay medyo slimy siya. Yes. Pero available na siya, sir, subong sa market or within diri lang tayo sa US. So actually ara pa lang siya abi sa stage sang product testing, no, but basically we have already produced and pa-sampling kami actually. So eventually amo nang gusto naton nga ang aton nga mga final products is maging available na sa market, no, later on. So basically that's it. And hopefully, no, para man ang mga kabataan nga hindi gusto sa mga veggies, matry nila at least may Exactly. bago. And now let's talk about naman, sir, no, about safety and preparedness. And may ara ka mga ginatawag nga Project Signal. Ano ini nga proyekto kag paano ini maprotektahan ang kabuhi kag ang komunidad diri sa probinsya? So okay. So for Project Signal, so it's a strategic strategic incident georeferencing for nationwide alertness. Basically, we've developed this system for our local government units. So para ni sa aton nga mga responders. So ano na siya with us sa aton as the community, paano siya kita ka benefit. So with Project Signal, kung mas dasig ang service sang aton nga responders, most likely mas madasig man niya ma-mitigate, no, ang further distractions sa aton properties. Kung flooding man na siya, may mga bagay pwede ka-respond. Ang pinaka-isa siguro nga naton nga ma-benefit is halimbawa may accident sa diri nga area, pwede as commuters, pwede kung available si mo ang information nga na, iwasan mo na ang una nga area. At the same time, si LGU man makarespond man siya dayon dito sa incidents. On another scale, halimbawa abi may
fire incident. So, di ba na-notice mo na kung ang tanan nga fire trucks pakadto diri sa left side. Kagang imo nga balay or ang imo nga boarding house diri man sa left side. So, hindi ka naka-work sa tsakto, di ba? Kaya ginapanumdum, what if ara siya dito sa akon gid mismo nga lugar? So, imong ano gano'n, nga focus is away na sa imo nga work. So, mas ma-distract ka. However, kung may ara ka sang gamit, no, kag updated ang aton nga project signal, makita mo nang, layo sa. At least, mabalaan mo, no, kung kilanlan mo gid man maglagan or hindi. So, basically, amo na siya ang one of the few mga features sang sang aton nga project signal. And basically, ang interface siya na, once may nag-report, kay mobile. So kay ang advantage abi is may incident reporter ka spread out sa imo nga area of responsibility. So si LGU siya mismo ang gahatag sang authority kung sino nga person siya bilang ga-respect para hindi na naton pag-evaluate kung tsakto bala or hindi ang iya no kay kung ihatag pa naton for now sa public basi i-prank pa na nila so damo siya sang but for now amo na siya no kung may mag-report, automatically, makita sang aton nga EOC sa LGUs natin, makarespond sila dayon. And the beauty is ini, we are building also ang database sang aton nga mga incidents and disasters. Ano ni siya para sa aton? So, sa LGU naton nga side, when they prepare their local disaster risk nga planning nila, so makita nila which part or area sang iyang AOR or area of responsibility ang may damo na nga incidents like halimbawa kung permi na di bulunggoan na yung area. So ang question subong is ano ang ara dira nga permi may accident da. So you can from that point you have data driven decisions nga pwede mo obra kay hindi na siya haom-haom mo. Kay meaning dabo na sa events nga tabo da meaning there has to be done somewhere somehow. So basically one na siya and another halimbawa kung flooding na da siya permi. So, pwede siya maging policy nga, pwede nga hindi nakamuda magbalay. Kasi syempre, kung dara ka mo gyapon, flooding da, it will also cost sa aton nga LGU at the same time taxpayers money. No? So, gaamot kita, tubalaan man naton nga every time nga mag-ulan, dara ang baha. So, why not relocate na kamutan into other places or may ara sang interventions. So, kung hindi mapahalin, amo na kilala may interventions. Kay, without doing something no so wala ginagyapon so expect mo na yang the same will happen so basically some of the few nga mga mga features ang projects in we're in our government and our community can take advantage nila so ang ako lang siguro nga hope this is magamit siya sang more LGU so that mas ma-widen ang aton nga reach at the same time the more users abi is the more benefit sa aton community so basically that's ang project signal. And aside sa preparedness, of course, kung may mga disaster, ang di taman pagkalimtan ang sustainability. Kaya ang DOST may ara sang CES program for the community. So paano ini PD ginagamit ang CES program para mag-empower sang community? Okay, so thank you, Miss Pia. So for CES, or Community Empowerment through Science and Technology, under naman ini siya sa sustainability nato na strategic pillar. So ang CES, may ang ato gina-target diri is ang komunidad. Kung ang setup 4.0 sa MSMEs, ang CES naman is for communities, lalo na sa mga GIDA or geographically disadvantaged area. Okay, so ang CES may ara na siya gina-empower yan ni ang aton pumuluyo para ma-improve man ang ilang socio-economic conditions through science and technology interventions. So may ara ini siya actually 5 components which is ang livelihood, ang health and nutrition, ang disaster preparedness, okay? And then for education man, for human capability, okay? And then good governance man. Okay? So last 2024, ang partner naton diri si Kapsu. Okay? So isa sa mga project sang 2024 amo ni ang enrichment of community through science and technology and innovation in Binuntukan, Pontevedra, Capiz. Diri ang aton nga mga
beneficiaries are the farmers. So ini sila may mga karabaw, so kanugo man lang kisa sang karabaw ta nga ang sa diri nga project milking. Oo, so milking karabaw. So subong nagaproduce na ini sila sang milk. Kag ini nga mga milk ginabaka sang kapso, so may duga nga income ang aton nga mga farmers. And ini nga mga milk naman ginagamit naman siya for feeding program nga makabulig sa aton nga mga kabataan, sa nutrisyon sa kabataan. So, part ini siya sang aton nga project, ang capability building, gina-training ni sila, and then may disaster preparedness man ini. Then for nutrition, may ara sila nga feeding program. Oo, so sa mga daycare, ginapainom ni sila sang fresh milk, sang Carabao's milk. Oo. Kag maluwas sina, may ara kita sa GIP na project. Okay. So ang sa GIP is Sustainable Agriculture and Guided Education for Indigenous People. Sa ano ni siya sa Dumaraw, sa Barangay Aglalana Dumaraw, Capiz. So ang aton nga mga beneficiaries, mga IPs, so ang Panay Bukidnon and ATAS. So sa diri naman nga program, okay, so sa diri nga program, ang gina-feature naton diri nga project is tagaan naton sila sang mga palangabuyan, oo, ang native chicken, kag ang vegetable garden. Okay, so may ara ni sila greenhouse. Ang gabulig si ila diri ang Kapsu Dumaraw naman. Kay si Kapsu Dumaraw, ang ilang native chicken and the rags, sila na iya ang expert dira. Okay, so and then gintudloan man ang aton nga mga IP community as to disaster preparedness, ang ilang waste management man. Oo, kag tagaan ta man ini sila sang Starbucks, no? Ang Starbucks ano man na siya daw digital library, no? Nga bisan offline pwede ka ka-search, no? So, sa una, ga-encyclopedia pa kita, ga-books. Oo. Pero, sa subong, di ba, gagamit na kita mga Google, mga AI. Pero paano kung ara ka sa lugar nga wala sang internet? Oo. So, amo ni ang sabat, sang DOST, ang Starbucks. So, gintagaan man na naton sila sa Starbucks. And of course, ang aton barangay. Ang barangay council ta, nita pagkalipatan, ang ginhatag naman naton dira ang BIDA or Barangay Information nga system wherein nga ang mga data or ang mga files ang barangay ara na nakasulod sa isa ka system, mas madali na ang ila processing sang minutes, sang barangay resolution, digitalized na tanan. Oo, amo na siya. And for 2025, no, ongoing ni siya naton nga project, bag-o lang gid, no, fresh na fresh from sa naman siya sa Sigma. Oo, sa Barangay Kugon Sigma. So tidto ang project dakati balata ang Sigma per megabaha. Oo, pero minada kung di ba kung mag-inulan daw dagat na ya ang Sigma. So ang Barangay Kugon actually isolated ni sila. Mabudlay sila makatabok, no? Do isla ning matabo sila every time may baha. So, wala sila sing source of drinking water. So, ang aton intervention dira is tagaan ta sila sang isa ka compact no nga water system kung sa diin pwede nila na siya magamit man as a livelihood. Oo. Kag maluwas sina dira ti pareho sa iban tanan man nga components sang CEST na avail Manila. May dugang ka, Sir Ray? So, yung idugang ko lang siguro, na-mention naman actually, ni mo nung aside sa water nga purifier nga facility, na pwede nila magamit sa negosyo, amo na, may mga Starbucks, makita nga interventions dito sa ila, and ang DRR mga, so basically, kung ano ang mga CEST namon ng mga projects, almost the same ang other mga components na nila. So, galain-lain lang gid siya depende kung ano ang ilang needs gid ang primary need nila sa ilang location.
Okay, so grabe-grabe no. Dama-dama gyud man ang programs nga ginapatuman sang DOST nga makahatag benepisyo para sa tanan halin sa estudyante, mga negosyante, komunidad and hasta sa disaster preparedness. So just to wrap up ang aton first part sa sining nga kapihan, maas lang kami Sir Ryan, anong imo nga mensahe nga gusto i-share sa mga taga-kapisnon regarding sa importance of DOST programs? So, as mentioned earlier, so nabatian naman ninyo nga DOST is into all, no? Dumudamo kami sa ginasaklaw. So, partly from students, na mention mo naman ma'am, from students to negosyantes, researchers, communities. So, kalabanan sinara, gapalapit sa amo kung may problema na, and we provide most of the solutions, not necessarily nga kami directly, but we have experts at our back. So that's why nga kaya namon mahatagan sa mga solutions ang mga kilanlano ninyo. So siguro to further ang ako na lang siguro is I am inviting each and everyone nga may problema ko or may ara ka may gina-conceptualize nga mga ideas, you can visit our office here at Fuentes Drive so that we can basi masturyahan taman lang, and we can find a solution kung problema na siya, and even siguro kung ano man ang imo idea, basta makabulig mo kami dugang pa or ma-facilitate naman kung diin ka mo dapat ihatag agencies ng makabulig sa inyo. Okay, thank you Sir Ryan. No? NPD, no? Pang Miss Universe, actually, ini nga question. Ano ang inyong vision para sa DOST in the coming years? Okay, pang Miss Universe. Okay, so actually ang DOST, this programs and projects, no, mga successful projects ang DOST, ini result na sang dedication and hard work man sang mga kaupdanan naton diri sa DOST Kapis, with the support man sang aton nga management, sang aton nga top management. So sa DOST Kapis, we are catalyst man sang transformative development diri sa probinsya. Na these ideas, this research outputs, no, hindi na siya mabilin nga concept, but these results will be utilized by our community, by the Kapisnon, in sa pag-improve sang aton nga komunidad. So we want man na ang Kapis is into science and technology governance. And of course, with this ginaharness man naton ang collaboration with different agencies. DOST cannot do it alone, no? But it's better na we have collaborations from other government agencies, LGUs, state universities, and of course, ang private entities. Okay, this is for Kapis. And thank you so much, Mom and Sir, no, for sharing your insights with us today. And that's it, guys. Before kita mag-proceed sa question from our viewers, we'll have a short break. The Department of Science and Technology Region 6 is on a fascinating path towards scientific and technological growth and development of the people in Western Visayas. It has been devoted in its mission to spearhead scientific, technological, and innovative programs and projects towards socio-economic development. With its vision to become an excellent prime mover of regional and countryside development with equity, the DOST Region 6 is committed in providing relevant science and technology services through its units and sections at the regional office and 6 provincial S&T centers.
Over the past years, it has increased its role in developing and delivering S&T services, placing its customers and stakeholders at the core of its S&T endeavors. As such, DOST 6 maintains its ISO certifications to continually serve its clients through its quality management system. The services mainly focused on the strengthening of the 6 areas of S&T interventions: the technology transfer and commercialization, technical assistance and consultancy services, laboratory and testing services, research and development, S&T human resource development, disaster risk reduction management, S&T promotions and advocacy, among others. Projects and activities under the technology transfer and commercialization services were all designed to provide an extensive technical assistance in strengthening the micro, small, and medium enterprises, or MSMEs, and enhancing the proficiency of community-based processing centers and enterprises. DOST 6 sustains the implementation of the Small Enterprise Technology Upgrading Program, or SETUP. SETUP is a nationwide strategy to address the needs and requirements of enterprises through technology and equipment upgrading, strengthening of innovation capability, increasing productivity, and producing quality products to contribute in the attainment of sustainable and inclusive growth in the countryside. Also, DOST's Grants in Aid Program, or GIA, aims to contribute to productivity improvement and quality of life of Filipinos by generating and promoting appropriate technologies. Moreover, the CEST, or Community Empowerment Through Science and Technology Program, is a package of S&T interventions that aims to build progressive, empowered, and resilient communities through science and technology. Focused in its aim to improve the productivity and competitiveness of MSMEs, DOST 6 provides technical assistance and consultancy services through Manufacturing Productivity Extension, or MPAX. MPAX involves the deployment of consultants to assist MSMEs in the manufacturing sector. The Consultancy on Agriculture Productivity Enhancement Program, or CAPE, aims to institutionalize effective farm management strategies to improve agricultural and aquaculture productivity. The DOST Region 6 also established the Food Safety Program to further promote the adoption of safe food handling practices. It also provides experts to firms on package development and conduct various technology trainings to address their needs through its Packaging and Labeling Assistance Program. Promotes energy conservation and energy efficiency practices through Energy Audit Consultancy Program, and on improving productivity and waste generation without spending a high cost of investment through the cleaner production technologies. DOST Region 6 also developed the One Expert, an interactive web-based nationwide pool of science and technology experts. It brings the services of any accredited expert located anywhere in the Philippines to clients that need S&T assistance. The DOST Region 6, through its Regional Standards and Testing Laboratory, or RSTL, also provides testing and calibration services. It houses the Microbiological Testing Laboratory, the Shelf Life Testing Laboratory, Chemical Testing Laboratory, and Metrology Laboratory. Pioneering research and development activities, DOST Region 6 also strengthens its collaborative efforts and services. The following R&D consortia were established primarily to provide a formal venue that would catalyze the redirection, focus, and consolidation of science and technology efforts to address the needs of the various sectors in Western Visayas. Western Visayas Health Research and Development Consortium, or WVHRDC, Western Visayas Consortium for Industry, Energy, and Emerging Technology Research and Development, The DOST 6 also supports the programs of the Western Visayas Agriculture, Aquatic, and Natural Resources Research and Development Consortium.
Other DOST Region 6 research-related undertakings include the Regional Ethics Monitoring Board, Regional Research Development and Innovation Committee, NRCP Science and Technology Experts Pool, or the NSTEP project, and the Science for Change program. The regional office also extends its initiatives through the special projects that provide technology-based solutions to contribute in creating safer, adaptive, and disaster-resilient communities. Projects on disaster risk and management include Bantay Panahon, the SPAS, which stands for Safe, Swift, and Smart Passage, and further ensuring the safety of vulnerable communities from natural hazards. The regional office also continues to support research and development activities on disaster risk reduction. The DOST aims to develop a critical mass of globally competitive researchers and build a strong STI culture. Towards this end, DOST Region 6 supports the implementation of scholarship programs to entice more students to pursue SNT careers, as well as develop SNT leaders and professionals that will drive innovation and contribute to national progress. SNT promotion and information dissemination activities of DOST Region 6 aims to increase awareness and appreciation of technological innovations and interventions among the various sectors of the society through tri-media, social media platforms, and the conducting of events and exhibits. SNT advocacies and linkages are likewise being implemented to better achieve its mandate. DOST Region 6 officers and staff continue to work closely with its partners as they generate new knowledge and apply innovative technologies, making SNT-based solutions for socio-economic development. As a knowledge-driven organization, DOST Region 6 will remain steadfast in bringing science, technology, and innovation closer to the people in Western Visayas. And we're back. A gentle reminder lang to our media friends, so please state your name and the media entity that you're affiliated with. So to start na lang. Good morning, ma'am and sir. DJ Melody from Capridem. There is a Fuentes Drive, no? Ang akong question regarding sa aton nga scholarship, may limit bala ina siya, ma'am, every year? Diin nga school ang pwede, kag kung ano ang mga courses? Sige, salamat ma'am sa question. So, ang aton scholarship program, actually open ini sa tanan, no? Nga mga incoming grade, incoming college, no? Para sa RA 7687 and merit program. However, for JLSS, this is for third year college na, no? Mga junior level na sila. Okay, so as to the courses, ini siya para sa mga science and technology courses. Kay we want to increase our pool of scientists and engineers who will help in nation building. So, ini siya, no, ginakuan man namon nga as much as possible, tanan nga mga municipalities diri sa Capiz, may ara kita nga applicants. And so far, yes, 100% may ara kita applicants kag may nagakakapasarman. So ila lang ni pasaron ang DOST scholarship exam
And once makapasar na sila, ma-process ng ilang scholarship program nga mga benefits. Ay follow up lang. Hi, I'm Naisal Dela from the Capiz Times. My question for you, ma'am and sir. For the ongoing scholars po, specifically sa CAPSO taking engineering, no, I have heard na some of them na iwatan to get the specific grades. So, do the DOST have any exceptions for this? For example, they'll get 3 or 5 or it doesn't affect their scholarship po? Sa grades? Yes, ma'am. Okay. Since scholar kita sang gobyerno, so they are expected to pass, no, sang ilang mga subjects. And they are expected also to perform excellence. No, dapat excellent sila sa ilang klase. Kay mahuya kita taxpayers money ini. No, kita gabayad taxes, kita ang eskwela, so dapat deserving man sila. So, importante, pasara na nila ang ilang mga subjects. So, ma'am, sa K5 News FM Rojas, Myla Fantes, regarding, ma'am, sir, sa Project Signal, pila na kabanwa ang nag-implement sini, sir, ma'am? Sige, ako na lang masabat, ma'am. No? So, I think for Capiz Province, no, it's around mga 5 pa lang. So, medyo mahina yung aton nga adoption. Basically, kay siguro ang aton ginalantaw da is ang requirement actually is kilalan sang mobile phones for the incident reporters and kilalan sang internet siya. So, siguro kaya raman sa ngalan nga may signal dapat. So, basi mo na ang hinder sa aton nga mga LGUs. However, wala man kami gauntat nga i-capacitate sila kag at the same time i-encourage nga magamit, no. But so far so amo na, no, ang first nga user actually namon isang President Rojas, and we are very thankful sa ila nga sila ang nag-una-una gid, no, and at the same time, no, I believe gina-encourage man ang other DRM naton sa province, and hopefully, no, makakalambot kita 100% not only in the province of Capiz but as well from other provinces, no, kay para ang Region 6 ang mag-spearhead man sa aton nga systems kay actually ang ibang regions ga query naman and they're very much interested kay ang ini nga system actually kung ipaubra mo ni sa private, it will also cost millions. So they are very fortunate actually nga sa DOST we have local ICT. Ang ICT namon very strong diri sa DOST so that we're able to develop such systems. If you remember, kami man tong team ang nag-develop sang SPAS before. So, kung sa ano pa, may track record naman niya ang office into doing ICT system. So, amo na, ang ako lang na pangayo, tani ang LGU, i-take advantage man nila kay who knows, through this system, we can also further improve ang system once mas damo and at the same time, mas damo ang feedback sa amon. So as I have mentioned earlier, the more users, the more we can take advantage even as a as a citizen kay amo na kung mas damo ga report, mas may aware kita sa ano. So basically amo na siya ang aton nga inalagas man. Sang sano ni gani sir nag-start ang inyong project? So it started last 2022, no. Ang aton nga partnership before is started with the PNP and the Office of Civil Defense. So initially ang purpose lang gid sini is during sa election pa to, no. However, wala siya namon malagas ang development kay shadow ka tight sa schedule. However, we have decided ito repurposing ang original nga plan which is for election only. Thus we answered a different needs sa aton nga LGU which is digitalizing ang ilang incident reporting. At the same time, kung magdugay siya abi, ma-establish nato ang database of our hazards and eventually damo siya mga maubra ka, no, nga ano, and eventually actually amo na ang aton nga decision making is data driven na. And if you all know, so ano ko na, no, ara to subong sa world sang AI na, artificial intelligence, machine learning. However, kung hindi kita mag-digitalize or hindi mag-digitize ang aton ng mga processes, malabo na iya ang machine learning kay kilala niya na iya isang digital data.
So, ang digitalization is really a requirement towards machine learning, AI. Kung hindi kita maulihi kita as a country. So, not only for the province of Capiz, but as a country kung hindi kita mag-start somewhere. Thank you. Okay, good morning everyone. Good morning ma'am. Good morning sir. So I am Frances from Brigada News sa FM. So my question is more on kay tita mo kamo mga programs no for students, for businesses and other communities. So my question is for setup 4.0. So ang mga mo nga kwando more on businesses. So paano bala ma-qualify ang mga businesses or ano bala mga need nga requirements para makakuha o kung makakwansang fund to fund their business man. Okay, so thank you ma'am sa question. Ang setup or Small Enterprise Technology Upgrading Program 4.0. So 4.0 version na ni siya. It's because na we are into digitalization na. So may mga IoT system na. So paano ini maka-apply ang aton nga mga MSMEs? Una, dapat micro, small, and medium siya. Sunod, dapat nag-exist siya for 3 years. And ang iyang business nga sector, may RABC DOST priority sectors. So, pwede siya sa sa digitalization na sa mga AI, sa food industry, fisheries and aquaculture, horticulture, metals and engineering, wood products, gifts and decors. So, these are among sa mga madamo pa nga mga listahan sa mga sectors man sang nga gina-prioritize ang DOST. So a follow-up question na lang man mo. Kasi na-mention mo naman ang aquaculture sector. So ano ba ang mga interventions ng DOST diri sa aquaculture sector diri sa Capiz? Sige. So since ang Capiz manggituod no, ginatag kitang seafood capital kag malapad man ang aton nga kadagatan. And ang Capiz, ari kita nag-atubang sa FMA 11 which is very rich siya sa marine resources. So, ang DOST, may ara kita nga mga projects or initiatives nga ginahatag para sa aquaculture sector. Kag ang Capiz is number 1 producer man sang kung hindi man tanag number 1 kaya nag-abit may red tide. Oo, pero before sina and still major producer pa kita sang oyster and mussels. So with that, may ara DOST funded nga mga projects ang DOST, ginfund niya si SIFDEC, ginfund man si UP sa oyster and mussel. So ini nga mga results sang researches aton ini siya gin-share sa aton nga mga fisher folks. So ini nga technologies amo ang single oyster kag ang long line method sa mussels. So ini siya sa production area. Ini nga mga methods sustainable. Una tungod kay ma-prevent na ang paggamit sang usok. Which is nga naganabaw no or naga-increase ang sedimentation sa river kag naganabaw ang tubig. So kung magnabaw ang tubig, gamay ang productivity sa mga oyster growers. Kag hindi na masyado magdako ang aton nga mga talaba. Okay? So amo ni siya ang single oyster nga technology. Iya ni siya sang SIFDEC, no? So gina-acknowledge siya na iya sang SIFDEC nga gin-develop nga technology na siya. Kag sa single oyster, kung ma-notice yung nahambal ko single tungod isa lang ang ginapatubo. Ang talaba kung magbaka kita or magpatubo sila, di ba cluster na siya, kumpol-kumpol. So with this technology, mas dako no kag mas cleaner ang aton nga talaba tungod
single na siya. Mas ma-market na siya maayo. Sunod nga technology is on mussel. Mussel production. So, ang DOST, nag-fund na siya sa UP from hatchery. Actually, may ara na kita na mussel hatchery sa UP. Nag-deploy naman na sila. And then, ang long line method naman. So, ang long line method, wala ni siya gagamit sang kawayan na. So, gagamit ni siya sang either raft or long line, floaters na siya. Nga, kung floaters, abi, every time magbaskog, pwede mo ni siya maguyod sa higad. Kag, maluwas sa production, may ara kita sa post-harvest nga technologies. Sa post-harvest ng mga technologies, amo ni siya ang depuration. Simply, gatawag naton nga paluad. Pero ini siya nga technology, pwede nato ni siya magamit in a commercial scale na siya nga level. Kaya kung paluad, dati gamit na labador lang no, di ba? Labador or sa balde landa, paluaron mo, pila lang kabilog ang mapaluad ta. If you want commercial scale, siguro pila ka labador ka balde gamito nato, pasi sa kwarto kulang pa. So, but with this technology, this is using RAS or recirculating, no? Recirculating ni siya, and then may mga techniques man nga ginatudlo si UP paano ni siya mangin successful, paano ni siya i-operate. Ano bala ang epekto sang depuration o anong impact sini sa aton? Anong benepisyo nga mahatag sini sa aton nga fisher fox? Nahibaluan naton nga ang mussel kag talaba ginapak naton sa sako kag ibaligya, di ba? Mabakal kita ara sa sako, ara sa balde. Kag kung kung may bisita ka, kung medyo sensitibo sila ang ilang digestive system, ang tiyan sa pathogens o kung mikrobyo, hindi sila makakaon. So kanugon sang opportunity nga mapatilaw ta sila sang manamit nga talaba kag tahong, di ba? So with depuration, makakaon, we feel safe, we are confident, no, na ma-serve sa aton nga bisita kay hindi sila magbatsyag, no? Kay pagwa ni siya sa depuration facility, malimpyo. So may ari kita sini sa PIAN. Ang aton sini nga partner, ang UP, kag ang private partner, ang LARC or Lunoy Agrarian Reform Cooperative. This is also in collaboration with the provincial government, kag sang municipal government man, no? Sa kay Goboto, kag kay Mayor Attorney Joe Villanueva. So, ang manami sini, no, kay malimpyo, kag pwede ta ini siya mapak nga sa boxes, kag matagaan natong mataas nga value ang mussels, no? Hindi lang nga sinako-sako kundi boxes, matagaan naton value, kag mabutangan tatatak. Produkto ini sang sa PIAN kapis. Produkto ini sa sang kapis, halin ini siya sa kapis. So hindi lang kita siling dako ang produksyon naton, kundi magiging proud kita nga safe kag manami ang aton nga ang kalidad sang shellfish nga halin sa kapis. Good morning, Ma'am, Sir. Mary Ann po from PhilVision. Na-mention niyo po kanina yung about sa 2025 Regional Science and Technology Week. Kailan po ito and can you tell us more about it po? So, may ara kita RSTW, no? Ini siya i-held siya sa September 10 to 12 dito sa Robinsons, Rojas City. So, ang Regional Science and Technology and Innovation Week, no? Opportunity ini nga ma-showcase naton ang mga research outputs, mga STI initiative sang DOST. So, may ara kita na dito exhibit sa Robinsons, and then may mga podcast, may mga small talks kita, kag may ara kita mga various programs related on science, technology, and innovation.
So sa RSTW, may ara kita dira different clusters. May ara kita sa blue economy, sa green economy, smart governance, may mga DRR kita, no, or disaster risk, mga sa education. And of course, may ara kita sa robotics and yes, mga IoT system. So ini i-share naton. So ini makabenepisyo diri kung makabisita no. Actually ginaimbitahan na mo na lang no. Ma'am Pia, itake ko na ni nga opportunity nga imbitaron ang tanan sa RSTW sa Robinsons. Bisita kita sa Robinsons, Rojas City sa September 10 hasta sa 12, no? Merkules, Wibes, kag Biyernes. Magkilit anay kita dito, i-discover naton kung ano ni siya ang RSTW, ano ang gina-showcase ni DOST. Ang aton tema diri is into smart and sustainable communities and cities. So, may mga ara na nga mga products mga ginaubra sang aton nga mga students, mga teachers, yung mga researchers. Kag actually last week kakatapos lang sang AI Fest or Artificial Intelligence Fest naton sa Iloilo. The first AI Fest diri sa Western Visayas. So, ang mga outputs sa mga students during the AI hackathon i-showcase naton kay kanami sang ila mga students pa lang sila Ma'am Pia, pero ang ila nga mga ila outputs, ila mga ideas very feasible. Pwede gid siya pwede may maka-adapt sini or may ma-fund para sa development. Oo. So, yes. So, good morning again. I'm Frances from Brigada News FM. So, na-mention nyo naman, Ma'am, Sir Kagina, no, ang barangay information systems. So, can we go in-depth pa kung kung na-implement na ba sa mga LGUs and paano ba siya na-implement no, sa bilog nga barangay? Sige, for the barangay info system naton, basically ang ato na ding target gidya is ang barangay and offline nga so that nga hindi siya kailanlan mag-internet man, may ara siya sang set of templates already nga wherein amo na siya ang usual nga requirements sang aton nga mga barangay like certificate of residency, mga ownership, actually damo pa na-mention naman earlier ni Ma'am Ping mga minutes nila, so gin-digitize naton. And at the same time, pwede nila ma-customize na depende kung ano ang ilang mga logo, like something. So, ano na siya ang purpose niya? If you notice or kung aware ka mo, kapayon pa kung magbago ang nagdaog administrasyon, kung nagkambyo ang mga officers naton sa barangay, ang tanan to nga data nga ginubra sang una nga administrasyon wala na napasay sa gakadula na kapin pa kun ang gingamit niya iya laptop or iya computer. So ang next nga masalo is at allow siya bago ka naman maumpisa ka naman with this system ma-ensure naton nga hindi pwede delete kay ara na siya sa ilang kung sa sa ilang may ara kita balan. Oo, naka-archive sila. At the same time, ang computers, kami ang nagano. So, hindi bito na ang computer. So, aside sa system, may ara siya sa iyang computer so that kung may changes man, para siya gyapon ang ilang data, intact siya gyapon. And ang value gyapon is ma-database siya. And, ang beauty permit kung naka-database siya, may balikan ka. Like, pilagin man bala ang residente ko. So, makita mo dayon sa imo nga system. So, basically, pila ang na-distribute ko nga or na-prepare ko nga certificates. So, ara siya may ara ka doon dashboard, makita mo siya dayon. So, at the same time, for transparency, mahapos sa mag-transact kung magdasig. So, with regards naman sa adoption, so, almost the same siya sa, usually, nakapackage ini ang amon nga BIDA system sa amon nga CES project. So kung diin lang to, but we hope through sa CES namon project, hindi lang magulat ang aton barangay nga tagaan sila. Kaya actually pwede ang system pwede siya namon mahatag
kag ila ang like ang computers abi nga pag-installa naton. So ang gusto man naton abi nga matabo is empowered man ang aton nga LGU kag syempre parehas man kami nga ara sa government. So buligay kita dapat. We have already the prepared ang aton nga system and developing system and it's working. Siguro do budlay abi sa isa ka agency nga gamay man lang ang funding nga kaya. Pero kung may funding kami nga for that purpose, pwede man. But however, hindi siya amo na ang case naton. So amo na siya abi ang aton nga jump off man into digitalization naton. So again, hindi kita ka move forward sa aton nga mga machine learning and AI kung hindi kita mag-digitize. So kung forever kita nga pen and paper, kung magpangita ka report kay ang system abi mangayo ka report sa akon monthly, i-generate ko lang siya ara nang akon pila ang naubra ko nga mga minutes sa amo ning period, magwa siya dayon. Pero kung pen and paper na, tali lang sir, kaya ko ni iisipon mo to o kayon mo siya. So kung until when ang aton gusto nga amo na lang siya gyapon ang aton nga obrahon. So but with that na-acknowledge man namon nga with the system kailangan may capacity building which we also do. So however may aragin man challenges gidya nga maski ano mo ka-train do siguro may ang acceptance sa change i-acknowledge gid siya naton but nevertheless for the OST kilalan i-push gid siya naton kay there's no other way gid siguro kay makadto ka gid gyapon dera. So amo lang na sa if you notice may ano man no damo gin halit si COVID sa aton pandemic but at the same time gin fast track yaman some of the digitalization naton. So subong ang online shopping mas nagdasig, ang G-payment nagdasig man siya or I mean mas damo ang nag-users. So compared before, so amo na siya kadasig man ang pag-adapt and we hope that it will continue nga ang adoption naton sa embrace sa new technology kay kung pen and paper as in madugay gid siya and ang end ni siya abi is ang services naton sa nga ma-offer sa aton nga constituent. So i-imagine mo na kung pen and paper pa siya gyapon mas dugay ang imo nga obrahon do kung sano pa manumano kaya whereas nga kung ara na sa system naka-template na gamay lang nga type print lang dayon okay na siya. So basically amo na siya ang aton nga bida. Pila na ka barangay so far, sir, ang naka-implement sang barangay information system? So wala lang ko sa idea no may ka ma'am but so far, sir, pila So mga far tanan man percent? nga CES projects may bida na sila. Okay. Sige. So, sir, follow-up question regarding gyapon sa project Signal. As you mentioned, 5 pa lang ka mga LGU ang nag-implement. How about ang iban, sir, nga wala pa gid? Paano ni sila, diin sila mag-coordinate agud to mapatuman man ni sa ilang banwa? Sige no, actually sa kukukilan na nila o kag-ready na sila nga maggamit sa implement sang aton nga Project Signal, makadto lang gid sila sa office namon kay i-course through ko sa amon nga DRM wherein dito ang aton nga mga actually mga username, accounts and passwords kami ara na sa sang credentials and siguro for information na lang gid sa tanan when we deployed actually we have invited also ang mga LGUs naton nag-orientation kami, paano gamiton, and we have already given them their credentials. However, may mga changes sa ilang mga personnel. Ang iban, naupod ang password kag username dito sa personnel. So, kung may amo na nga mga instances, pwede man na siya namon nga i-reboot lang or i-reconfigure lang so that ma-retrieve nato ang aton nga mga passwords kag mahatag naman liwat sa intended users. But nevertheless, amo na kung gusto nila kag ready na sila to adapt ang aton nga Project Signal, visit na gid lang sa office. Paano ba, sir, kung may mga banwa nga gusto nila maka-implement sa mo sila nga project, pero ang problema, hindi masyado makusog ang signal. Ilabi na kung madamo ba lang nga mga areas, ila nasakupan nga may nagidya ang signal, mayara ka mo abi mga naka-inline pagid nga plan B, agod nga ma-accommodate ang mga area, sir.
Yes, ma'am. Ang aton nga system actually for reporting is two ways, ano? May ara kita mobile users o muna siya sa incident reporter. So, ang incident reporter natin, amo ni siya usually ang ara sa field. So, amo to sila mo nga it's possible nga sa mga, kung diin ang area, wala sang signal, so hindi niya ma-report on the spot. However, ang aton system, may ara siya sang ginatawag nga EOC account wherein amo na siya do admin nila. Kung nga pwede niya man, i-plot kung diin niya i-report. So, halimbawa, kung ara ka dito sa lugar nga wala sang signal, may radyo ka lang, pwede mo ma-operate, pwede mo i-radyo, i-describe mo kung diin. So, siya si EOC personnel, siya ang ma-plot sang incident. So, gina-assume ko man, Abi, nga kung ara ka na sa munisipyo, may signal ka na. So, though wala naman siguro sa banwa pa nga ang munisipyo, wala pa sang internet. Kaya challenging na gid na if ever may amo pa na kita nga mga barang. And another siguro, iduga ko na, kung may ara ka na sang file, Abi, may history ka na sang imong mga file, ara pa sa pen and paper, before ara sa blue book nato, no? Kay namigid ako ng blue book naton. Kag do ready ka na nga mag-adapt sang system naton. So, pwede mo actually transfer mo na, i-add mo siya, ang events dito, i-plot mo siya so that you will come up sang imo nga mga history na and of course ang imo nga database. So para kung kilala mo i-generate ang report kung ano natabo for this particular period, pwede mo na siya maubra. At least naka-digitize na ang imo nga records for that matter. Thank you. Okay, so I think there are no more questions na from our media. So to end na lang, PD and Sir Ryan, no, can we have a parting statement na lang for our viewers? And again, please do invite them na lang for sa next month nga event. Sige, actually ipasa ko na lang sa imo, no, kaya para ma-invite mo na lang sila isa kay ma'am na lang. Sige, so antes kita magtakop, no, gina-invite namon ang tanan para sa Regional Science, Technology and Innovation Week. Inisya sa September 10 to 12, 2025. Paggahiwaton sa Robinsons Rojas. Kag ang aton sining team is Building Smart and Sustainable Communities. So, diri see you everyone sa RSTW. And ang DOST, ano ko lang liwat, Ma'am Pia, no? We want for Capiz, we want a future ready and people-centered SNT governance para sa Capiz. Kag kita mag-ulupdanay, magbuyluganay para sa pag-uswag man sang Capiz. Kay si DOST, we led in science, technology, and innovation. And para man sa, and also we provide solutions and opportunities for all. So inita na naka-anchor sa four strategic pillars sang DOST. So, hambal na tanan ni ma'am, no? So, siguro, I'll take this opportunity na lang to thank ang aton nga media partners sa inyo, Ma'am Pia, for organizing this event and for giving us sa DOST to promote our programs and projects sa aton nga mga viewers. Thank you very much. And again, thank you so much, no, for our guests for sharing your valuable insights to our viewers for joining us in this informative discussion. And salamat magkid sa ating mga media friends nga ari diri subong nga permi nagasuporta sa PIA Kapihan. And also thank you man sa aton nga mga partners, ang PhilVision Incorporated for our technical, sa Capiz Association of Government Public Information Officers, sa kag PIO, kag sa Capiz Provincial Government Communications Group nga ka-partner naton with the PhilVision Incorporated sa aton online broadcast via PIA Capiz, sa Capiz Provincial Government Communications Group, kag PhilVision Incorporated Facebook pages. And of course, special thanks man sa aton nga PIA Region 6 Regional Head Ma'am Cheryl B. Amor and ARH Miss Izer Andosa, kag sa aton pagid nga isa ka partner ang West Fardel Connect Community Channel nga naga-air man sa aton PIA Kapihan episode. Sa gihapon, salamat kid sa inyo nga suporta kag pagsalig sa amon bilang boses kag sa pagpaathag sa mga impormasyon para sa tanan. Please do like and share this video and also follow those pages ang PIA Capiz, Capiz Provincial Government Communications Group, kag ang PhilVision Incorporated para mas maging updated kamo sa mga karatabo sa aton nga probinsya.
Today we have seen that science and technology are more than just what we learn in schools and see in laboratories and research. They are about guiding students, helping businesses grow, protecting our communities, and empowering us. This has been PIA Kapihan, bringing you stories and conversations that matter. Again, sa ngalan sang PIA Capi's Information Center with our Government InfoSend Coordinator, Sir Alex Lumaque, this is Peter B. Francisco. Until next time, stay informed, stay engaged, and take care, Kapisnon.